Sa number 3, no work, no pay sa mga unvaccinated employees sa pila ka mga barangay sa Bacolod City kapatuman sumugod sa madason nga semana. Ma-report si Nico Delfin. Antes pa sang National Vaccination Days, nagpangabay na si Barangay Estefania punong Barangay Jerry Tingson sa mga unvaccinated nga empleyado sang barangay nga hindi lang anay mag-obra samtang wala pa sila makapabakuna. Gani nalipay man siya nga makaligad ang 3-day vaccination program, halos 100% sa ila ang nabakunahan na. For the 100% vaccinated na staff ko kay last month when ako nagpa-report sa wala vaccinated. So nagpabakuna sila ya. Ang Barangay SK Chairman nagpangisog nga magpabakuna bangod sumugod sa madason nga semana, no work no pay na ang mga pulisiya sang barangay, santo sa mando sang Interagency Task Force angot sa no vaccine no work kag no vaccine no pay policy. January mata pa ko sila sa payroll. By January kung sila mag-report, no work no pay na. Pat practical kita mo, no? Iniaton mga barangay staff. Kung ma-pressure tama lang sila nga mapabakuna, kaya way man rason sila magpabakuna. For our safety, wala sigano magasto sila sang RT-PCR test kada report nila. Ang ini nga mga construction worker naghingagaw man sa pagpabakuna agod makalikaw sa balayran para sa RT-PCR test nga sarang iga-require antes sila makatrabaho. Kaya sumbungan do ganda stricto na. Ano ka stricto? Basta hindi na kami kasulod sa monobrablaw. O hindi kami kapabakuna. Ang katapos ang Makabayan Block ang nag-recommend na sa Kongreso nga kung mahimo, i-suspend anay ang no vaccine no work policy sang IATF. Kaupod ng katapos ang labor sector, nagapati sila nga illegal ang pagpatuman sang pulisiya. Nakasaad sa IATF Resolution 148B nga dapat i-require sa mga government kag private employers ang pagpabakuna sang ilang mga on-site workers kabahin sa mga tikang kontra sa COVID-19. Ang mapaslawan magpabakuna ang iga-require sang negative RT-PCR test result nga mismo ang mga empleyado ang magabayad. Nico Delfin para sa DGCast Negros.